Maestro nga nagtakod sang spy camera sa sulod sang CR sa Sinamay National High School sa Alimudjan. Plano nga saylohon sa iban nga eskwelahan. Nakatutok si Zen Kilantang. Nagapabilin nga nakalive ang maestro nga si Janus Amolar nga nagtakod sang spy camera sa sulod sang CR sa Sinamay National High School sa Banwas sang Alimudjan, Iloilo sa di natukiban sa mga estudyante ini. Suno kay Assistant Regional Director Victor De Gracia sang Department of Education Region 6, kabahin sang Disciplinary Action sang Schools Division of Iloilo sa manunudlo, amo nga sayluhon ini sa iban nga eskwelahan para man sa kaayuhan sa mga kabataan. At the moment, on leave siya. And ang next move sa Iloilo is to find another school for him para it will be a new environment for him to work and waisin mga stigma. Matandaan nga nagpatigayon man sang separado nga investigasyon ng DepEd, apang ginahulat na lang ang written orders ng Regional Director agud magmando sang investigation. Dugang pa sang DepEd, sa induction sa mga bago nga manunudlo, ginapahanumdum sila sang insakto nga mga pamatasan agud mangin ehemplo sa ilang mga estudyante. Gina-discuss ang policies, anong expected behavior, anong mga benefits, no? And how to teach well. Subong man sa National Police Commission Region 6 nagapadayon ang pag-imbestiga nila sa insidente, agud masiguro nga mapasakaan sang kaso sang kapulisan ang maestro sa pagtakod sang spy camera. I heard that this person who committed the offense is trying to throw his weight around and influence people so that no administrative and criminal case may be pursued against him. And that's not correct. He is not exempted and we should not tolerate that. Ako si Zen Kilantang para sa One Western Visayas.